Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ay ning oras kitulong sa kaalwan sang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balansek nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 31 na. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2020, buwas Agosto na kita, Agosto 1. Anano ang mga balita kag mga isyu? Karon nga adlaw wala opisina. Gindeklarar ini nga regular holiday sa Pilipinas base sa Proclamation number 985 para sa pagdumdum ini sa kayawatan sa aton mga kauturan nga Muslim ining Idil Adha bala. Dua ini kadalagko nga kahiwatan nga ginarespeto sang pungsod Pilipinas. Una, ang pagpuasa. Ang puasa sang Muslim bilib ko mo tag-isay a kabulan. Ang ikadua, amo ini ang Idil Adha, ang sakripisyo nga ginatawag. Balo ka ang Muslim may ari ini Quran sa aton Biblia. Di ginahiwat nila ini. Ang Muslim yan nagadumdum gid sang mga matahom nga mga dinalan sa ila Quran sa aton Biblia.
Daw amo-amo man no, kung aton pamatian, o galing, ining pista sang pagsakripisyo, daw medyo may jutay diferensya lang. Kaysa Quran iya, ang ila sining propita nga si Abraham, nagalad sang iya anak nga si Ismael. Sa aton iya, sa Biblia, si Abraham naghalad sang iya anak nga si Isaac. So ang buot silingon, may diferensya gawa ang ngalan. Pero tiyo, wala ang mahimo da. Pamangkuton ta na ang sinong maalam nga ang lain ang sa Quran, lain ang sa Biblia. Ismael ang sa Muslim, Isaac ang sa Biblia. Pero wala kabilinggan na. Ang importante nga ginadumdum naton, ang isa ka tao nga si Abraham nga wala iya limit, wala iya takos ang iya sini nga pagtuo sa Dios. Di amak mo na nga hambalong ka sa Diyos at tungunay hambalan Diyos ka sugilanon sa tao niya, Abraham, dalang anak mo, ihalad sa akon. Di ko ni halad mo sa unaya, ginadabuka na ya, ginasunog, ginasya, halad sa Diyos, probile ba, no? Ang pagtuo ni Abraham mula tupong, bisan iya anak, basta sugo sa Diyos, handa siya nga ihalad, handa siya nga sunugon, ihalad sa Diyos, no? Gintilawan mo lang siya. Amo na nga ginadumdum ina sa aton mga utod nga Muslim. Nga pagkatapos, napamatudan sa Diyos, nga ang pagtuo wala tupong, ginkambyo ang iya anak sa kanding. Imbes nga anak yang ihalad, kanding na lang ang ihalad. Pagtilaw bala sang Diyos. Amo ina, ang ginadumdum naton karong adlaw, nga ang wala sang opisina, bangod sang idil ada, nga iya pagtuluhan sa mga utod naton nga mga Muslim. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
pagbalanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Palangga gimana? Sang Pilipinas ang China. Bisan sa sunas ang presidente, daw lagi sa mahimo niya dag inutil ako kung West Philippine Sea ang paghahambalan. Ang silingon ti, wala na. Daw angay na nagsiling ang presidente, inyo na lang na. Ang amon, inyo pa. Puerte. Pero, kahapon, ang Malacanang, liwat nagpasalamat sa pungsod China. Bangod, daw kuno prioridad di kita sang atong ginapangabay nga tambal sa COVID-19. Inakon natukiban na. Wala pa matukiban, nagpasalamat na ang atong gobyerno sa China. Bangod din publikar gid mo sang pungsod China nya bangod malapit nga abyan ang pungsod Pilipinas kung makadevelop na sila sang vaccine prioridad kita. Porte, no? Amo na iya, porte nga pagpalangga naton sa pungsod China, nga bisan ang ato na gid, teritoryo, agawon, okay lang. Kaya ang presidente nagambal niya, inutil ako sa mga isyo, amo singon, wala na siya mahimo. Kaya para nga daw medyo matabun-tabunan man, nga wala na mahimo, pasalamatan ta ang pungsod China kay kuno, una kita nga prioridad kung makatukib sila sang vaccine. Dapat nga tukibon nila kay sila nagalin ang kagaw mo. Sila nagalingin lahat na nabilog nga kalibutan. Yan punto naton, prioridad kita. Sano? Mo na pamangkot. Kaya daw wala pa man natukiban, wala pa man matistingan kung bala, may ara na, vaccine, ang pungsod China. Kung makatukib sila, isa, 2-3 katuig, hulatay, kay kitang prioridad. Amo na iya kalapit sang administrasyon sa pungsod China. Ang pungsod China gayuhuman niya. Wala na, pag-abot sa tsimpo niya, ato na ang West Philippine Sea. Kaya daw, ihatag na lang na sa pungsod Pilipinas. Hadlok ang ilato gobyerno. Away? Siling ni Presidente Duterte, wala kag hindi kita makasarang. Hindi ko pagtaya ang kabuhi sa aton mga soldado. Ang bot silingon, ipoy-ipoy lang kita. Dinalapak na kita. Dinaagaw ng teritoryo ta. Ihatag na lang naton, kay wala kita mahimo. Nga kinanglan gidgiraw. Pwede man na diplomasiya, pwede mahambalan mayo na. Kag tukibon kung sinogin ni, nabilong ang West Philippine Sea. Nga kinanglan gigiraon ng China, hindi man. Ang gusto-gusto lang, galing subong, daw kaklaro na. Nga ang aton, ila pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinuproduce ng ating tiyan. Pakinggan ang totoong pagpapatunay ng kagalingan mula sa Shed Panyawan Liniment Oil. Ako po si Annalisa Encinares. Ang naramdaman ko po ay sinisikmura ako. Matagal din, 2 years na po yung sinisikmura ko tuwing umaga. Nung gumamit ako ng Shed Panyawan Liniment, asawa ng Diyos na wala ang aking naramdaman na sinisikmura ako. Mabisa siya, maganda siya. Galing sa Shed Marketing, mahigit sa 10 taon ang tumutulong at subok lang magaling na nakapagbibigay ng kagalingan ng sakit sa katawan. Gawa ng Seed Pharma. Ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, May bukas pa. mamaya, May bukas pa! Natanduay Light! gaan ang bukas, gaan ang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Pag magaan ang samahan, magaan ang bukas. Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa kuling sang Revicon Forte, bilog kalawas, sani puwersa! Mata, nagipusukot, masol, bulan, dugo, sani puwersa ang lakas, 5 pesos SRP lang. Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Sample Plus Gold. Ko si Mercy, harap ko nga Moranas. Nagpa-check up ko, gintagaan ko bulo. Kaya Japon ko noong pawan. Try ko ang Sample Plus Gold. Sugod sa tuwa ka bulan noong pawan ko. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sample Plus Gold. Sa mga butika. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Sa Enervon, you get more immunity. Tulong kontra sakit dulot ng virus. Ito ang #1 multivitamin. May ascorbic acid and more. More immunity na, more energy pa. 650 SRP lang. Kaya mag-Enervon every day. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Travel with Fast Cat, the world-class Roro vessel serving the Banago Bacolod, Lapus Iloilo route. Visit www.fastcat.com.ph. Fast Cat, very safe, very fast, and very convenient. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinuproduce ng ating tiyan. Pakinggan ang totoong pagpapatunay ng kagalingan mula sa Shed Panyawan Liniment Oil. Ako po si Annalisa Encinares. Ang naramdaman ko po ay sinisikmura ako. Matagal din, 2 years na po yung sinisikmura ko tuwing umaga. Nung gumamit ako ng Shed Panyawan Liniment, asawa ng Diyos na wala ang aking naramdaman na sinisikmura ako. Mabisa siya, maganda siya. Galing sa Shed Marketing, mahigit sa 10 taon ang tumutulong at subok lang magaling na nakapagbibigay ng kagalingan ng sakit sa katawan. Gawa ng Seed Pharma. Ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. No ouch, ouch, walang hapdi. No ouch, ouch, para pumuti. Wala sang ouch-ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May pinasahi nga Kojic na palmitate para wala sang side effects nga skin irritation o kon over-drying. Kojic nga wala hapdi. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic nga kinis, Kojic nga puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Dok, pa-check up ko. Manong isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. Sir, kung ikaw may problema sa digestion, dapat seryosohon. It will lead to colon cancer. Isa sa pinakamakalamatan nga balatian. Are, mag-inom sang Super Fiber, a unique scientific formulation sang nagkalain-lain nga plant fibers, prebiotics kag alkaline food nga may makagagahom nga epekto para sa ikayong lawas mo. Imnon ang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Mas healthy bagid kung mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhi, Super Fiber. Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor.
ginhawa sa 6 na sentimos ng ubo at sipon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Oy, DTX 500. Hindi pagalimtan, adlaw-adlaw gamita gid. Para sining makatalagam nga panahon, kinalan mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton mga organ. Ang DTX 500 may detoxify Lasay 54 na. Oy, si Presidential Spokesman Harry Roque, ipresentarya ko no sa Agosto 3 ang report sang gobyerno sang ila sini gingasto sa pagsabat sa problema sang COVID-19. Kadumdum kamo, 7 ka senador nagduso sa isa ka resolusyon nga nagapalayag dapat ang Commission on Audit magatuon, magausisa sa gingasto para sa COVID-19 pagi sining layi nga bayanihan nga gin-aprubahan sang Kongreso. Ang Presidential Spokesperson Harry Roque nagsiling nga wala kami dapat taguon. Ipalayag namon ina kung ano ang ginkuha sa kabansang gobyerno nagtupa sa tao. Tanan nga gasto, tanan nga kwarta nga gingasto para sa COVID-19 na ginhimo ini sang gobyerno para nga magkadtugid sa tao. Ti siling man sang pila pagid ka mga ahensya sang gobyerno, siling nila nataya namon dire ang amon integridad sa pagbakal sa mga kinanglanon sang aton pumuluyo agod inkwentrohon ang COVID-19. Ilang taon ta? Pagkatapos nga i-audit ini, sang Commission on Audit kon matuod. Pero may mga report na gani. Ang PhilHealth na bakay na sa mga overpriced no, sa ligasyon, kag iban pagin nga mga sanga sang gobyerno. Mind you, hindi ini milyon, bilyones ini ang gingasto sang gobyerno. Kabay pa nga husto sila nga nagtupa sa tao ang para sa tao. Kag wala sang mga korupsyon, kag ganitanay nga nagluntad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56 na ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapanawagan gabay may araman sa Dalan Mabini, Sonpordas Italisay. Kontak lang 0947-605-5543. Kung mag-loan ka, now na. Federal Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, Itres, standby na.
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.